girekomendar ni General Service Office Head Engineer Neil Ravena nga dapat mayara sang ordinansa nga mag-regulate sa aktibidad sa Sunset Boulevard. Sunog kay Ravena nga dapat mayara sang rules and regulation ang among nga lugar agud maproteksyonan ini. Nahibaluan nga yara masobra 6,000 ang nagkadto sa Sunset Boulevard sa Enero 25 tubtob 26 sa diin nagbili ini sang tonelada nga basura. Plano man sa karon sang GSO nga magpahamtang sa mga waste bins sa lugar agud mahagan-hagan ang paglaptas sang basura. Report nagikan sa Iloilo City, ini si K5, Jenny Kauyunan para sa Kampyon na Balita, Serbisyo Publiko, Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.